mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang sa Action Reports First Portion. Aksyon! Radio! Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Sospitsado nga naglutang sa isa ka pumuluyo sa Purok Hollow Blocks, Barangay Singkang, pasakaan kasong murder subong nga adlaw. Plano nga pag-review sang K-12 program suportado ni Councilor Nobero. Mga anay rebelde nagbaton bulig pinansyal sa gobyerno probinsyal. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Yara na sa 20 tubtob 30% sang kabukusan nga kadamuon sang mga boss sa probinsya ang naga-operar sa piyak sang padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong. Suno kay Alex Yagi, Executive Director sang Provincial Bus Operators of the Philippines, nagsaka sa 60% ang naga-operate nga mga boss sa probinsya sang Abril 2022 sa ginhalugan ang COVID-19 restriction. Pero suno kayage sa nakaligad nga simana, nagsaka ang presyo sang diesel, humalin 60% karon na lamang, 20-30% na lang ang nagabiyahe. Base sa datos, yara sa 26,000 ka mga provincial bus workers ang nadulaan sang trabaho sang gin-suspend sang mga operator ang ila operation bangod sa mataas nga presyo sang gatong. Amo ning resulta ya. Damo ang nawad-an trabaho. Kung ikaw tag-iya sa isa ka bus company, nagapamirde ka, bangod sa tuman kasaka sang presyo sang gatong, ano man lang nga pulos kung magnegosyo ka nga pierde. Ang plano mo nga magnegosyo ka makaganansya, di mag-amo sini nga porte ang presyo sang gatong, wala na sang dapat pa lalisan. Ang iban, sige, ginaagwantang kataason sang presyo sang gatong, ang iban kay hindi makagwanta untat biyahe. May lang gani subong kay daw wala paging kasa sang kabilugan nga mga jeepney operator, jeepney driver, kag mga bus driver, kag iban pa. Mga operator sang taxi, ang ginatawag nato nationwide nga untat biyahe, bangod hindi na magwanta ang pagsaka sang presyo sang gatong. Kinahanglan na nga magugpong na ang sibilyan, sektor, gobyerno, pungkuan kung ano ang nagakadapat isagang sa wala untat nga pagsaka sang presyo sang gatong. Posible sa masunod nga simana, ginapananaw kuno nga may rollback, galing kung may rollback gamay, kung may saka presyo dako. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Rikta kita sa palibot sang syudad sang Bacolod, ang observation report sang aton patrol. Biyernes subong ang nagaman sang aton patrol si Action Eden. Okay. Basta Biyernes daw gwapa ang nagaman sa aton patrol. Balita sa patrol. Action Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naton nga mga ka-action, kamusta ka mo nang kadamo naging Action Fred sang aga pa nga nagabulugtaw sa siniman nga kaagahon para maglambilong man upod sa aton sa palibot do nagapatrol man sila kuno abi. Pero ti kadamo ya Action Fred sang ari din sa bahin sang Libertad Public Market para man kuan sila magpulupanindahan naman sa sini nga mga inora kung makita buda sa aton sini nga live feed Action Fred ng kadamo sang tawo pero do ka kadulong pa kay wala pa nagbukas ang iban nga mga establishmento kundi dirigid lamang sa sa merkado bala mismo. Pero mga katupad, diya nga nagabaligya sang kung ano-ano, kung aga, wala pa sila nagbukas. Pero ang tawo, damo na sila sa mga bitbit, dumambal, damo na sila guro sa mga budget ay.
kay damo man sang bitbit ang aton sa nga mga ka-aksyon nga mga kuan nga mga plastic malati sigurado pag pang pamahaw ni dala na pang panyaga, dala na pang kuan, Mhm. dala na pang panyapon, kompleto. Pero kita mo da sa aton sa mga live Subo Action Fred, wala labot sa mga utanon, wala labot sa mga prutas, ang ginabaligya subong kaagahon, basta kaagahon pa, dali sa Libertad Public Market, may mga nag-display sa relief. Kay amo maning tsansa doon nila mo kay wala pa sa may mga nagasaway pero pagka alas 5 sa Action Fred sigurado nga manhimos naman na di sila sa ila kini nga mga baligya kay hindi na pwede subong makita mo man nga kadamo sa mga nagabiyahe sa mga tricycle kag ginutok lang din sila sa dalan kag nagadulong kag asugat sa mga pasahero kay amo lang means of transportation nila karon pero nakapamangko ta kagina ang halin diri sa Libertad pakadto abi sa may Takuling area Action Fred ara na sa isa kagatos ang supot nila kay kamahal sindihan naman Action Fred kay kamahal sang gasolina dan subong kamahal sang ginatughong si wala sila mahimo bisan isa lang ang pasahero amo ginang sukot nila kay kalayo man kag subong malami silang oras ga biyahe kay pares sa mga nagabaligya di sigad sa dalan pagka alas 6 karon wala na di sila pero tido tanawon mo di do go on lang gyapon ang live sa mga tao Action Fred tulo tawhay lang gid kag dulo abi mo malinong do wala lang yung may luntad nga shooting incident naman lapit alas 10 kagabi sige lang kay ginakompleto na to na detalye para ma-report na karon kay kadamo naman sa mga nagapamangkot shooting incident nga nagluntad dito sa may Barangay Vista Alegre naman ni Baluan Action Fred ika-11 na ni ha sa bulan sang Hunyo kag ika-3 sini nga semana ginapamangkot naman nato ng otoridad na galing gambal sila nga kuan lang na isolated case kung baga kay hambal nila kung hindi na makabig nga isolated case kung may mga kaangtana na ang tanan nga mga shooting incidents nga nagluntad diri man sa palibot sa syudad sang Bacolod. Action Fred kabalo naman kita nga sa gyapon ng COVID-19 pero kung kaagahon do hindi gidya uso ang pagsuksok sang face mask ara lang tanan sa sag-ang kay ang iba rig panindahan nagabaligya nagabitbit man sang styro cup nga may unod sang kape parisan abi sang ilo istorya aga pa kag pandesal man sa aton sinimakaksyon halong-halong lang although nga do makanay-kanay man sa mga kalangitan do clear skies man kag kitaon man ang bulan kag ang bituon pero wala kita kabalo basi gulpi naman magdulong ka magtupa ang pag-ulan-ulan knowing nga may ara daan sang low pressure area. Observation report halin sa patrol, Action Ida Raboso, una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:39 na. Madmad na kamo, kamagimos pamahaw. Kay Melvin Piñapel, good morning. Ba si Jinky di alagdon aga pa. Audrey kuno. Tamyaw ya Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Kagdok Mat Mayo, good morning kuno kay Noel Amar, Alma Oligon, Cirila Samar Aguilion, kagya pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, ara naman siya, naga-monitor si Martin Aliling. Kay Judge Snap Diamante, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos, kag Bob Francia. To Raul Alibugas na lunggaladlad nga pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Dira sa Purok Balulan, bago kay Ana Diaz. Good morning man. Subong man, dira kay Martin Aliling. Kay Marilo Beltran Cimento. Good morning. Good morning makuno kay Action Eden Aboso. Action Radio Philippine Standard Time las 4:40 na. Diri kita libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapaday.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pang Wagan, aberli kawi ining sang una, sang porte pa pagsaulog sa San Juan, damo nga mga disgrasya, iban nagakalumos, bangod sige inom kag maligo. Ang iban kakadisgrasya, bangod ka kandos mabla sa kalog kag iba siya sa mga salakyan, oy hindi nyo ina paghimuha. No? Kaya iban may opisina subong, yamak mo gagailis kay mo ya, nakapahumot ka na, mag-agi ka sa mga lugar na kagbasyahan ka, sa tubig ngalin sa kalog kundi disgrasya, di malang yapon kung may pulo pasyensya, kung wala, laban-laban sa disgrasya. Sige, pulo pamista lang ka mo ti Biyernes may opisina, pero ang iba niya katulad sa Punta Taytay, Banago, kagiban pa, nga may pulo piyesta, sa gihapon madamo ang nagadugo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:48 na. Kay Hel Javier, good morning. Si Milili Uligo, good morning man. Tamyaw ya Ma'am Vanessa Star kag Doc Mat Mayo, Jinke de Alagnon, Noel Amar, Alex Montisa kay Boss Yalito Baba, Hendry kag Juan Zamora. Good morning. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kaaga. Kay Aida Alunan, good morning. Kay Imbong Jocampo, gamonitor upod kay Kap Bito sang Maaw. Dira kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Happy Fiesta, San Juan Bautista, Punta Taytay, Sumaga. Kay Ruel Montaño Vicente, good morning. Tamiya ko sa pamilya Vicente sa barangay Banog-Banog sa Isabela. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan.
Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga base para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, Desisyon na balik sa Hulyo 4 suno sa Comelec. Preparasyon niya kung madayon ang barangay kag SK nga eleksyon. Action Radio Philippine Standard Time las 4:58 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nagsagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar. Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Kapi kita, Doc. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga Time las 5:05 na. Pasudlon ta ang balita sa puwersa sang aton kapulisan. Sospitsado nga naglutang sa isa ka pumuluyo sa Procalo Blocks, Barangay Singkang, pasakaan kasong murder, subong nga adlaw. Luis Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Bagbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report ka sa Bacolod City Police Office. Ginakonsiderar ni Police Major Juray Puerto, hepe sa Police Station number 8, nga close case na ang kaso nga pagluthang pagpatay kay Adonis Matulak, 54 anyos, nga pumuluyo sa Barangay Singkang Airport, City Ciudad sa Bacolod. Ini matapos gipasaka kahapon sang aga, Action Fred, ang kaso nga murder bato kay Richard Oy alias Tutit. Ang kaso nga murder, Action Fred, ginpasaka ini kahapon sang aga ni Police Major Juray Puerto sa City Prosecutor's Office. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Major Juray Puerto, Action Fred, nga sa ila bulig na konbinser nila ang testigo nga mag-execute sang affidavit kang nagtudlo sa kay Richard Uy nga mo ang responsable nga nagluthang kay Adonis Matulak sa tong Hunyo 16 sang gabi sa Lacson Extension, Procalo Blocks, Barangay Singkang Airport, Sining Syudad sang Bacolod. Bali, ang kaso, murder ni siya kaging plano gini. Dahil related ni. Bali, atong si alias Totet, amon ang amon nga bayan kaso, kaya siya nakita sa atong witness. So, igayon, kag mabaton sang piskalya nga atong nag-file kaso. Anong mga circumstansya di sir nga nakuha nyo nga ebidensya nga nagtudlo kay alias Tutet nga siya gimato ng tiro sa kay Matulak? Bali, ang atong witness, nakita ini nga tao, tapos ginpakita namon sa iyang picture pala sa Rosculari. So, positively identified yan ang suspect. Amo tong picture nga sa aton nga sa Rosculari. Pag nakita yung maniko, no? Sa Pudenzel, sa Arada. Anong kaso ni Tutet, sir? May mga previous case niya siya, drugs, daduan sa mga piso. Paano nyo sir na-convincer ang witness, sir? Sa una, sir, nadlock pa. May mga style ang pulis niya para lang mapasugot siya. So may isa tayo kami dapat, nga isa pagit. Atuya, wala ganyan na itong makita ano kayo. Wala ang duty na sa sila Pudenzel, na nagatuwa da. Bali, amo nang isa yung maning nakuwanta dito kung Pudenzel tagad yan. Na hindi madlock kayo kami pala si Muscuridad. At least bisan paano, na-ideahan nyo, sir, no? Oo. Pangakuan na mga pangimos seguridad, siguro din naman, secure ka ganyan tayong polisyar, primisimo. Napakuan ta nga ay secure natin siya. So, probably, ang aton nga mga utod sa media dapat pamanta kay Bati. Dahil ay sindikato daning mga sa third group ni, muna, Bati, hindi ito anong lapat nila. So, at least sir, bisan paano na-convincer nyo siya? Oo, sir, siya lang, preto yan. Baga bulig sa pamilya nga mag-anos siya. Considers this case, sir, as close na? Oo, sir, mabaton sa Fiscal's Office. Close na ni. Action Fred, si Police Major Juray Puerto, hepe sa Police Station number 8 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong Aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:08 na morning da kay Angela gayon dato Castillo, tamyaw ya bata ya si Maricon Castillo kag Gloria Moreno sa Beirut, Lebanon. Kay Jose Mongcal Torilla watching sa Binalbagan. Si Utay Benedicto tamyaw ya hoben kag maanyag nga personnel sa Ginubata tailoring sa Plaza Mart naga-monitor sa programa Tagsa Kakaagahon. Kay Dodge Dalida, morning man, kapit-kapit ba si Star Mayo, happy Friday kuno diri sa aton sa Pilipinas. Shout out sa iya sini mga kauturan, Mrs. Alvarez Cagnets sa tanan nga merkado kag Herrera family sa Bacolod City. Sige, salamat gid. Sakay Ray Flores Barayuga, good morning man. Kay Mabik Bernisto, watching from Paris, France ba? Sa Paris, France siya naga-monitor. Kay Nayumi Yamshita, good morning, liugot mabugtaw. Sa akon sini, pariente sa kay Hernani Galiano kag Marisa Galiano. Sige. Kay Mario Olvido Aquisa, aksurped mayong aga, nga pita tamya ko ako na po. Noah Agravante Aquisa kag happy birthday sining nga adlaw. Sige. Kay Noah Agravante, happy birthday gid. Mabalik ako pagkatapos ini. Pag may diabetes o high cholesterol.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwag nga na traffic to or na traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nagsagid ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 6-19. Una nga bula resulta 6 kag 19. Second draw 36-25. Ikadua nga bula resulta 36 kag 25. Third draw 1-31. Ikatatlo nga bula resulta 1 kag
31. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita. Jackpot 73,777,794. Ang jackpot 73,777,794. Ari ang kombinasyon in any order. 36, 7, 14, 21, 20, 42. 649, 36, 7, 14, 21, 20, kag 42. Sa ilo kita 642. Ang jackpot 6,457,370. Jackpot 6,457,370. Kombinasyon in any order 24, 5, 13, 39, 6, 40. Resulta sang 6 por 2, 24, 5, 13, 39, 6, kag 40. Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Baw, ang 655 kuno mahimo nga magdangat na sa 268 milyones ang jackpot porte ba sa pagkadako-dako sang jackpot perte. Sige morning dira kay Nobi Magapan. Kay Nimpa Ibanez, good morning man, ga-monitor sa Barangay Tangob. Kay Francine Natalie Bautista, good morning, happy birthday. Kay Rene Bautista, kay Juni Bautista, happy birthday, Ged. Happy birthday sa inyo. Kay Giselle Hope, good morning. Kay Hope Sabudugo, Aileen Artilado, Angela Artilado, Lolita Duluso, Janisa Sibunga, sa barangay, ano nga barangay, naga-monitor karon nga kaagahon. Good morning na sa inyo. May lang nga pag-monitor. Sa grupo ba, wala ta katambong kahapon sa mall, no? Kay Boy Balada, good morning. Kay Dot Sullivan, kay Bonet Turhas, kay Nilson Distrito, kay Jok Torres na, kay Maral, kay Pareed Jangson, kay Billy the Kid Caro, good morning. Si Larry Benitez, Araman Pirmeda, si Abner Magallanes, gapit-hapit man na, si Jimmy Candelario, si Monsing Syukon, si Joel Perido, si Bida Tumbos, masaming arada gapulupungko sa kapihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Good morning kay JJ. Morning sa Aksyon Radio. Ari ho ari ang epektibo. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual.
isa ka grupo o kunsang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagama't-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nagsaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan, kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda City Hall plano nga pag-review sang K-12 program suportado ni Councilor Novero. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Art Tayupon. Action Art. Good morning, Ason Fred. Ginkalipay ni Councilor Inesito Novero, Chairman ng Committee on Education, ang plano ni incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga pag-review sang K-12 program sang DepEd. Suno kay Novero, antes pa man sadto ginpatuman ang implementasyon sang among programa, nagpabutyag na ini sang iya pagpamalabag bangod sa pagpati nga ining wala sa madulot nga kayuhan sa mga estudyante. Dugang pa ni Novero, base sa obserbasyon, pila lamang ka porsyento sa mga estudyante nga nagkatapos ang K-12 curriculum ang tigayon nga nakatagan sa oportunidad nga magkatrabaho pagkatapos ang ilang pag-eskwela. Nagalaom man ang konsihal nga kung mayaragin man sang himuon nga desisyon ng gobyerno nasyonal sa palabuton, ini ang magabase sa matutuod nga assessment kag evaluation. From the very start up to this point in time, our against gid kuya sang K-12. Kag I'm very vocal about that. Kaya I have been saying na ang K-12 program nagkakawat sang duwa ka tuig sa futuro sa aton kabataan. Kag nagadugang pagid duwa ka tuig sa kabugatan sang aton mga ginikanan. Kag sa mga interview ko sa mga nag-alagi na sa senior high, in fact sa mga senior high subong nga mga nag-eskwela, pati na dang amon anak ildes namon, isa sa mga unagid nga mga estudyante na sakupan sang nego sang K-12. Ang ilang testimony, daw wala gid beneficial effect ang aton K-12 program, ang senior high program. Ang mga subjects nga na-offer pwede lang na ma-offer sa junior high o kung sa high school mismo, i-compact lang nila. Kaya gina-offer man na sa mga basic courses sa kolehiyo. At the same time, ang mga pangako to sang gobyerno sa unang tapos senior high, qualified na sila, eligible na sila for job. Di tanawabi, mo ibig sa empirical survey, kung pila sini sa aton mga senior high graduates ang nakatrabaho because senior high graduates sila. Kaya kuya alin sa una panindugan ko, hindi na dapat tatagan universal mandate ang K-12. Kaya ang ila sining rasyonale ang daw kulang kita kuno duwa ka tuig diri sa aton academic requirements for education kung magtrabaho sila sa GWA. Di galing kay hindi man itanan ng mga estudyante natin matrabaho sa GWA. For example, may anak ikaw o anak namon abogado. Hindi man na sila yung magtrabaho to sa lawyer sa GWA. So kung K-12 mga balanusik na iya sang duwa ka tuig sa ila, kag muna nga siling ko nagakawat duwa ka tuig sa futuro sa bata. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Kay Dante Makilanda, good morning. Kay Francine Natalie Bautista, good morning. Pamilya Bautista, Montiras kag Mimes, sige. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Tamyaw sa mga upor ko da. Ubra kay Jojo Kirby Oyoboy, kay Juby Bingbing, Franz Tata Milbin, kag Kirubin sang Fortune Town, basi Katiber Aramana. Uy, si Elizabeth Gamala. Elizabeth, good morning. Thank you, gida. Kag Friday, solemnity sang Sacred Heart of Jesus. Happy Feast Day, St. John the Baptist. Oo, San Juan Galisubong. Reglado. Mabalik ako pagkatapos ini.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pisyara tayo, pisyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masulod. Time la 5:39 na. Diri kita. Mga anay rebelde, nagbaton buli pinansyal sa gobyerno probinsyal. Balita Kapitolyo. Detalye sa inyo po kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon. May 27 ka mga anay rebelde ang nagbaton sa nga bulig pinansyal halin sa Department of the Interior and Local Government o kon DILG kag provincial government sa nga Negros Occidental. Ini sa idalom sa nga Enhanced Comprehensive Local
Integration Program o kon ang ginatawag nga ICLIP ang pagpanagtag ginapatigayon sa Provincial Capital kahapon. Ini nga programa ang may katuyuan nga mabuligan ang mga rebel members sang CPP, NPA, NDF kag milisya ng bayan nga makabalik sa normal nga pagpangabuhi matapos nga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Ini nga mga former rebels ang nagbaton sa kabugusan nga 660,000 pesos ang distribution gid pangunahan ni Governor Bong Lacson kag DILG Negros Occidental Provincial Director Roslyn Quintana. Ang Aksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Henovoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:40 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A,
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad. Ang mga utility Radio Philippine Standard Time, las 5:45. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kon non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kon sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho Sa record sang aton kapulisan, Balita sa Pato. dan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Ginapaybalo nga ang Federal Lending Corporation kag Metropol Lending Corporation, isa lang ini sila, nagatanyag sila sang Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, patay ang isa ka menor de edad matapos ginlutang sa wala pa nakilalaan ng mga suspetsado. Mga alas 10:35 kagabi sa Block 51, Lot 2, Zone 3, Abada Sky, Barangay Vista Alegre, Ciudad San Bacolod. Ginkilalang biktima kay Joel Bayotas, 14 anyos, residente sa Abada Sky, Zone 3, Barangay Vista Alegre. Sunod sa inisyal ng investigasyon sa Police Station 7, papauli ng biktima sa ginpalatikan inis ng wala makilalaan ng mga personalidad niya nagtuksok sang bonet kay giluthang sang pila ka beses. Nagkapalagi naman ang mga suspetsado kag sa karon nagapatigahan pa ang ang kapulisan sang hot pursuit operation. Para naman sa ating sinimag-aksyon, Kansong Plus Herbal Soap, makatag-alibyo sa katol-katol sa panit, melasma kag body odor. Healthy beauty, affordable price. Sa sining nga panahon, importante man ang isayang lawas. Sagod magkawa ng mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santong Plus Gold, kaya Santong Plus Gold na improve. Ang beach, ang paborito nga katuan Aksyon nyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balitaw na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik ako pagkatapos ini.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang Radio Philippine Standard Time las 5:57 na. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.